Hindi pagkalipatan sang 15 sangguni ang panalawigan ng Iloilo ang resolusyon nga nagahinyo sa mga district engineering offices ng Department of Public Works and Highways o kon DPWH nga magpasa sang listahan kag detalye sang program of work sang tanan nga mga flood control projects sa probinsya sang Iloilo. Ini matapos isa na lang ka sesyon ang nabilin agod nga matipon o kon mag-convene ang mga miyembro sang SP Iloilo para tapuson ang mga nabilin nga mga agenda antes nga magtakop ang tuig 2025. Suno kay Iloilo Vice Governor Nathalie Andibuque, hindi mahingagaw subong nga tuig ang plano nga investigasyon sang Provincial Board nga may tuyo o sisaon ng mga flood control project sa probinsya bangod nga wala pa na kompleto ang dokumento nga ila ginapangayo sa DPWH kag hindi man ang mga iniluyag nga may mauna nga distrito bangod nga ini ang mangin mabudlay. Dugang pa sa natungdan nagapasalig ini nga ang himuon nga investigasyon ang mangin fair kag transparent sa publiko. Angot diri ginpahayag dugang ni Dibuque nga bangod malapad ang scope sang investigasyon kay ang mga proyekto nga mangin sakop sini ang halin sang tuig 2023 tubtob tuig 2025 mas maayo nga makompleto aning dokumento nga ila ginapangayo agod nga may ara sila sang balasihan kung sa diin umpisahan ang investigasyon. Report nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ako si K5, Alex Escalante, para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.